Malapit isa kagatos ka kumpanya nagpasakop sa job fair kaango sa selebrasyon sang Iloilo City Charter Day. Samtang 72 ka magkahagugma dululungan nga ginkasal. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Nagkalain-lain nga local companies kag overseas agencies ang nagpasakop sa job fair activity nga ginhiwat subong nga adlaw sa isa ka mall sa Iloilo City. Ang mag-abyan nga fresh graduate sa kurso nga accountancy nagpasimpalad nga mag-apply sa trabaho. Ginpreparahan sang duha ang job interview. At accounting assistant, ma'am, nagbugta kami aga, nag-prepare, tapos pag-isipan namin kung anong suksokon, kag nag-practice man kami sa mga possible nga questions. Nahon ko yung aking skills when it comes to attention to detail, analytical skills, adaptability, team collaboration, and willingness to work under pressure. Linibo ka job vacancies ang gintanyag para sa Ilonggo nga nagapangita sa trabaho. We have a total of 11,000 plus employment opportunities here in Peso, Iloilo City, as well as these are open for both local and overseas employers. May arakit na hindi magkulang sa 100 ka mga employers ari diri subong ready to hire on the spot. Ang job fair activity ang kabahin sa selebrasyon sang 87th Charter Day celebration sang Iloilo City. Samtang 72 naman ka magkahagugma ang ginkasal sa ginhiwat nga free mass wedding sang Iloilo City Government. Bangod libre ginkuha ini nga oportunidad ng Leonila kag Delmar nga 7 na katuig nga nagaupod kag may 3 na kakabataan. Para patunayan naman pagpalagaray namin nga duwa mo nagpasakit kami. Sadya man, sadya. Lipay man kay kasi mo nagpakasal na. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.